Sa Good Vibes, mga young entrepreneurs kag mga negosyo nga nasuguran sang tiun sang pandemic o kun mga pandemic babies. Initanan sila gintipon sa likha Summer Fair. Ang ilang nga mga istorya sa report ni Romeo Sobaldo. Hilig niya nga magansilyo bilang hobby. Kag sa pandemic, ang hobby ni Chloe Yulo nanginegosyo niya. Halin sa mga kalo, naghimo na siya sa swimwear. Kag bestsellers niya nga mga bags. Pati ang iya siniging nasuksok kabayo, siya man ang naghimo. So hobby ko lang be, then I decided nga i-make use ko na lang. Maka-earn pa ko. May hobby, namian ko doon, mag-experiment with. Si Micah Cornejo naman, wala sa may makatuan nga salon sa nag-peak ang pandemic. Gani na pinsaran niya nga maghimo sang iya kaugalingon nga hair removal wax. Subong masako na siya sa pagbaton sa order sa iya organic kag do-it-yourself nga wax kit. Sugar waxing, cold na siya, so easy na lang balahaw. Hindi ka na magpasalon. Do it yourself. And then it comes with a soap and then a cloth strips na washable. So it's part of, para sa kondo ka, wala gid siya usik because it's all natural ingredients. And at the same time, ma-reuse ko tanan. Ang ini naman nga mag-abyan, nagsugod man sang ila Hungarian sausage kag ham nga mga produkto sa tiun man sang pandemic. This is locally made sa Bacolod and ano gid siya? Kumaga smoke siya. Mahogany wood. Yeah. Wow. Ang ini naman nga kapihan nga natungtung pa sa scooter, ang isa man ka-pandemic baby. Kalabanan sa sini nga mga negosyo ang online businesses. Ganit na pinsaran sang organizers nga tagaan sila sang physical space para ma-display ang ilang mga produkto sa likha, a summer affair sa Casagamboa sa Silay City sang Domingo. There are a lot of pandemic businesses that really just bloomed and came out of the lockdowns. And so, mostly online lang sila gasell, even some of the food businesses here. So we wanted to have a physical space where people who buy can choose from them. And also we wanted to bring a spirit of community bala, with all the things going on in the outside world. Like it's something for people to come over and enjoy some art, some music, and some great food, and to forget for a while at least other problems, I guess. Isa lang kaadlaw ang bazaar kung saan na-enjoy sa mga negrense ang mga local products sa mga young entrepreneurs.